Sa Good Vibes, isa ka layaw nga ido sadto karon isa na ka therapy dog sang Carlos Hilado Memorial State University. May kaugalingon man siya nga ID. Aton siya kilalahon sa report ni Romeo Subaldo. Pagangga. Ini si Kira, isa ka aspin, nga nakalambot sa sulod sang campus ng Carlos Hilado Memorial State University sa Talisay City. Hagop na siya sa mga estudyante kag teacher sa eskwelahan. Kira! Kira! Hi, Kira! Istorya sa mga staff sang KAMSU, estudyante ang una nga nag-alaga sa iya. Ginapakaon siya nila gani wala na siya nagbiya sa eskwelahan. Pirmi siya nagatinir sa cafeteria kuntig pala niya ka kay kadamo sa nagapakaon sa iya. Malapit na siya sa kay Alan Obihero. Isa lang katawag sa iya. Pagangga. Ano bitubi sa mga pets or sa mga dog ba lang. Hapos mo na sa anon, mo muna na sa palapit sa dayon. Oo. Tapos ka ba napit-permi sa imo na? Tapos kung gaano sa pagkaon. Palapit na sa... Napensaran nila nga isyuhan siya sang school ID bangod parte na siya sang eskwelahan. Ginakabig siya nila nga therapy dog kay kun kapoy na ang mga estudyante, siya lang ang makapaumpaw. Labanan biga nga mga estudyante di lang nga galabay-labay ina pet man sa blahaw tekno ka kisa ang feeling maguro sa estudyante nagamay man ang mood. Especially nga do heavy ang ilang sa ilang academics, that's why. So siya na ang do outlet to source nga makakaganagan stress. Si Peter John Mata ang una nga nag-post ang picture ni Kira nga do nagapa-enroll. Nag-viral ang iya sining nga litrato. Gani pati ang animal welfare group nga Back Project PH ang luyag nga matagaan si Kira sa anti-rabies para makasiguro nga safe ang mga estudyante nga nagapakaon sa iya. Kaya nakanto ni siya nga, ay, ma-enroll na rin siya kay psychology ang enroll. So, enroll sabi na pungko, masa sa bangko, alang tulok-tulok. Oo. Tapos, pag-post mo, dito na sa Viral lang, oo. Kaya kilala, ganyan si Kira, di mo. So talagang estudyante, kilala siya. Oo, siya napakaon siya sa mga estudyante. Pati si mga teacher, di napakaon siya kung ano, ginatungaan sa pagkaon, napakaon siya. Bisa din sa katambay. Wala labot kay Kira, may isa pagid kalayaw nga ido kag may mga kuring naman nga nagatinir sa sulod sang school campus. Si Kira, mga isa nakatuig nga nagatinir sa eskwelahan. Nagalibot siya sa school campus kag nagahatag sang kalingawan sa mga pet lovers gani palangga na siya sang halos tanan.